The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! Impunto alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong gabi. Bacolod Negros Occidental kagabugos nga Pilipinas. Aksyon Firing Line! Action Firing Line. Yari kita sa Biyernes nga pagpangalagad. Katapusan nga Biyernes ring bulan sang Hulyo tuig 2022. Ang inyo ka-aksyon, Marlon Hinovaya. Aksyon Firing Line! Firing Line! Pamatian tanay una ang balita kag mangin senaryo sang aton sa probinsya sa patag sang panahon. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Mayara kita sang ginabantayan sa gihapon nga LPA pero mayo-mayo ang balita nga nabatunta sa ding hapon lamang kay ano tong report nga nabatunta medyo nag-amat-amat na biya sa aton. Ayun nga LPA. Live makaupod nato na ang pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division, Dr. Zefard Gerhardt Kailian. Dr. Kailian, mayong gabi. Yes, mayong gabi, Action Marlon. Mayong gabi sa Tagpalamati sa Action Radio. Aris subong ang atong Tropical Cyclone Bulletin number 1, ang atong LPA, no, nga ara sa Philippine Sea. Extreme Northern Luzon, nag-develop na sa isa ka tropical depression, tagingalanan nga tropical depression Esther, no? Si Esther may location, no, nga ang sentro sa ining tropical depression, yara sa estimated based on all available data sa atong nga pag-asa, 840 kilometers east of extreme northern Luzon, na may ara sa nga coordinates sa 21.5 degrees north, 129.9 degrees east, no? May intensity ini nga for 45 kilometers per hour near the center. Kagastiness or pagmadlos kayara sa 55 kilometers per hour, may central pressure nga 1,002 hectopascal. Nag-move ini siya westward, no, 15 kilometers per hour. Kag ang extent sang iyang damaging winds ara sa 600 kilometers from the center. So ining si bagyo nga si Esther or tropical depression nga si Esther ginabana-bana, no, nga may nga tracks sa iya, no, pagwa ini siya sa aton Philippine Area of Responsibility, bali ining low pressure nga natuga or nga nag-form, naghimo na siya sa diri sa sulod na siya sang par, and then naghimo siya sa tropical depression pagwa sa Pilipinas. So by 2 a.m. no, forecast hour niya, location niya ay nasa 835 kilometers east of northwest sang extreme northern Luzon, no. Kag by 24 hours forecast niya yara sa 895 kilometers northeast of extreme northern Luzon, outside the Philippine Area of Responsibility. So mahimo nga sa buwas, no, ang aton nga si tropical depression Esther magagwa na, no. Yes, Action Mark. Kag ang aton sinadiri is ang iya enhancement sa aton nga southwest monsoon nga nagatugas ang ining mga isolated rain showers kag thunderstorms sa aton sa Visayas. Ang nakalista man lang diri sa aton sa Visayas ang Antique, no. So ang iya sini minimal man gid lang ang iyang epekto, but then again all the officials are also advised na magkulaligmat sa mga isolated rain showers and thunderstorms nga pwede mag-form sa ilang area of responsibility. Action Mark. Yes, Doc. So ang forecast nagasiling
mga pila pa ka oras ang pagpabili niya diri sa Philippine Area of Responsibility, Doc Ziford, antes sa magbiya sa aton? Within 24 hours Action Mar, gina-forecast ini siya nga maaarat na siya outside sa Philippine Area of Responsibility. Okay, so what sa lingon, why nasasang peligro nga ibilin pa sa ato sa Dingapar? Well, ang size natin are monsoon, no? Kaya tungod na kita sa southwest monsoon. Aha. So, ang aton enhancement sa southwest monsoon, no? Kagang mga isolated rain showers and thunderstorms nga nagadugay sang 1 to 2 hours nga pwede mag-cause ang flash flood, no? Kag mga landslide, no? Especially sa mga areas nga mga prone sa aton nga pagbaha. Sige. Doc Ziford Kalian, Doc, thank you na sa information. Yes, Action Mar, no? Kag again, ang aton reminders nga ginabilin sa ato sa aton gobernador nga aton nga chairman sa aton PDRMC, Governor Bong Lacson, let's pray, prepare and be proactive in our preparedness. Salamat kid kag mayong gabi sa tanang tagpalamati sa Action Radio. Action Firing Line. Ang pamuno gid sa Provincial Disaster Management Program Division amo nag-explain sa aton sa sining LPA nga nag-develop bilang isa ka tropical depression pero within 24 hours laban-laban nga magabiya na siya sa Philippine Area of Responsibility. So kabay nga way na sa masunod pang bagyo nga magasulod sa aton di tubtob nga matapos sa nga tuig 2022 bisan pa nga basihan ta ang listahan nga ginpagwa sa nga pag-asa nga damo-damo pa ang nakalinya makakson ka kon lantawon naton ining tropical depression nga si Esther. Ari pa lang ni mga kakson sa ikalima pa lang nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas subong nga tuig 2022. Action Firing Line. Firing Line. Aligmat alerto lamang kita parang at least may ara sang preparasyon kag hindi kita madalman sang kahalitan nga ginatuga sining wigid ginapaabot kay na-expectar kun kaisa nga mga trahedya kag kalamidad. Sa gihapon action Firing Line Friday edition inyo ka-action Marlon Hervoya tubtob sa atak na nga alas 9 sa mga luyag magpadala sang ilas sa mga mensahe, opinion, komento kag reaksyon sa ginatalakay naton nga mga balita, impormasyon, issue ipadala lamang ina kon may cellphone ka mo kag may load syempre no sa aton sa nga text hotline 0963-757-0874 o kung sa ato sa nga live stream Facebook Live sa Action Radio Bacolod pwede nga dara ninyo direkta nga ipadala. Action Firing Line. 7 minutos nakaligad sa atak na alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Tuman kadalag ko sa mga balita nga naglanog humalin nagligad nga adlaw tubtob subong ginsugdan ini sang nahauna nga State of the Nation Address konsuna ni Presidente Marcos. Ang mga reaksyon kag balita angot sa ginpresentar nga suna ni Marcos adlaw-adlaw may mabasahan kita kag may mabatian kita nga balita. Action Firing Line. Firing Line. Ang una nga suna ni Marcos ginsundan sang krimen yadtong pagpangluthang kumaduduban ninyo sa Ateneo nga eskwelahan no kung waay bi magtuon sa suna sigurado ko nga amo to ang isa sang pinakadako gid nga balita atong pagpangluthang no sa Ateneo nga eskwelahan mga kaaksyon. Ang isa pa gid ka balita nga nagtayog sa aton di initutuod nga pagtayog niya ang mabaskog galinog sa Northern Luzon labi na siya probinsya sang Abra. Action Firing Line. Firing Line. Kaginsundan ini sa isa ka panibag-o na naman nga krimen kaina sang aga mga kaaksyon subong lamang ining adlaw ang pagluthang patay kag ang ginluthang diri amo ang amay sadtong suspetsado sa shooting incident sa Ateneo kag ang isa sang makangilidlis nga balita nga patay ogban sa Pilipinas subong ining angot sa indi kinaandan nga masakit nga nagatapik kag nagahalit sa panit sang tawo. Action
Firing line. Firing line. Ang ginatuwag nga monkeypox virus. Virus man sa makaaksyon. Amo-amo man sa COVID-19 nga ginatuwag man virus, pero lain ang kinaiya sang COVID-19 sang sa monkeypox nga ginatuwag. Ang subo nga balita way tagid kuntani ginalauman ni. Una nga kaso sang monkeypox na record na-detect na-record na diri sa Pilipinas. Action. Firing line. Ini nga mga balita balikan ta karon. Unahon ko gid ang preska nga balita makaaksyon sa bahin sang nasyonal. Preska pero kahindik-hindik ko sa mga Tagalog pa. Kung si Anay Presidente Duterte naglukdo sang problema nga gintuga sang COVID-19 nga pandemya. Subong ang nagbulos mga kaaksyon nga si Presidente Marcos. Base ko na nga tubangon problema nga tugahon hindi lamang sang nagapanghawid pa sa mga COVID-19, kundi pati na ang monkeypox. Action. Firing line. Kaysa nasilente na sa mga adlaw ang Pilipinas, nakarecord sang una nga kaso sang monkeypox. Sa briefing sa Malacanang, kaina makaaksyon si Health Undersecretary Dr. Beverly Ho, nagplastar siya sang datos. Ang pasyente 31 anyos ni sa. No? Wala ugaling ginpalayag kung lalaki ini siya o kung babaye. Nagabot na rin sa Pilipinas, Hulyo 19. Nagligad lang ning nagligad lang nga Martes makaaksyon, no? Kundi nagligang Martes 26 sang before sa 26 nga Martes is July 19, no? So Tuesday siya. Naghalin siya sa mga pungsod nga may ara sang kaso na sang monkeypox. Mandamo na nasyon nga may kaso sang monkeypox. But silingon, hindi na kita makibot, hindi na kita masurpresa nga pati ang pungsod sang Pilipinas na natapikan man kag nakarecord man sang sining kaso ni. Kay alang-alang tama na punggan ang mga kaaksyon ta, ang mga Filipino nga magbalik diri sa pungsod Pilipinas halin sa ibang nga nasyon. Action. Firing line. Firing line. Ti 31 anyos tanggalin siya makaaksyon sa mga pungsod nga may monkeypox cases. Nag-test positive siya sa monkeypox kahapon lang, Hulyo 28. Nakagwa na sa ospital ining pasyente ni. Pero ara sa siginatuwag nga strict isolation kag pagmonitor, ara siya subong naka-home quarantine. But sa lingon, ara siya sa iya sininga puluyan. Galing way di mabalaan kundi ini sa gapuli. Ang ginmension diri, ang edad lang kag lugar nga iya ginhalinan. Action. Firing line. Firing line. Aring medyo makatugas ang kangawa sa publiko. Ang pasyente may pulo ka mga close contacts. Kung ang COVID-19 nagalaton, kag may mga close contacts, ang monkeypox nagalaton man, so delikado kag hindi pwedeng pawalaan na lang ining kaso ni. Ang mga contacts, siling sa nga DOH, no, sa investigation ginimo nila, ara lang sa isa ka panibalay. No? Kabay pa nga nila niya magdugang ang paggalaton sa kaso. Action. Firing line. Firing line. Ang mga close contacts sa mga aksyon, wala man sila kuno sa nabatsagan nga sintomas ang sa ila sa lawas. Ang panugyan sa nga DOH sa may mga travel history sa pungsod nga may kumpirmado nga monkeypox cases kag subo nagabatsag sang sintomas, hindi na kamo magpa ligoy-ligoy pa. Dapat pakonsulta kamo temprano pa. Tutukan kag balikan naton ini nga balita. Daydayon tanugay-dugay kung ano bala ang istorya sa likod sining monkeypox kag kung ano ang himuon kag akon ang nahimo na kag pagahimuon pa sa ato sining gobyerno. Action. Firing line. Ang iban pagid nga balita sa pungsod non sa balita nasyonal, isa pa ka nagasigabong nga balita diri sa pungsod Pilipinas, bangod kay na lamang sang aga na tabo ini makaaksyon, damo sang nakibot kag damo man sang nakabatsyag sang kakulbae, labi na sa pamilya sa mga tawo nga imbulbado
sa Ateneo de Manila University nga shooting sa sunod sang Lamitan, probinsya sang Basilan. Ang balita nga pagtiro patay sa amay ni Dr. Chow Tiao Yumol. Suspect ining si Dr. Yumol sa natabo nga pagpangluthang sa Ateneo de Manila University. Ang amay niya si Rolando Yumol. May edad na ni sa 69 anyos na. Kag retirado ini mga kaaksyon nga miyembro sang sadto ginatawag nga Philippine Constabulary PC nga ginatawag Action Firing Line. ting natabo gintero siya sagwa sang banaligyaan sa Barangay Maligaya nga ginapanagyahan man sang iya sa di pamilya Yumol man ang nagapanag-iya mga kaaksyon. Nagapulo panilhig kag ang report is nagaisahanod lang siya. So laban-laban bagpati tadi. Gin-surveillance isa, ginpanilagan ni siya sang taglutang. Tinagapulo panilhig sa kainasang agaho, sagwa sang ila sa nga banaligyaan, ginpalapitan sa ginatubag nga riding in tandem. Dua ka persona nga nagasakay sa motorsiklo, isa nagamaneho, isa nagaangkas. Magsiling kita riding in tandem. Ang nagaangkas, amo na ang naga-manera, amo na ang nagatiro. Action Firing Line. Firing Line. Apat kaigo mga kaaksyon sang bala sang 45 kalibre nga pistola ang naigo sang salawas ang biktima. Gindala pa ni siya sa Lamitan District Hospital pero wagid matabangan. 45 kalibre sos bisan isa na lagbala may igos lawas mo sini. Huya ka magbangon sini. Action Firing Line. Firing Line. Ibisin o nga tao ang pamangkuton. Ang kalabanan masiling kag madudagid. Ang pagpatay sa amay ang may kaangtanan sa natabo nga pagpatay sang bata iya. Pagpangtiro sang bata sa sulod sang compound sang Ateneo nagligad nga Miyerkules. Action Firing Line. Di ko naisipon, sos, isa lang kadlaw nagligad kay manti Miyerkules sa tabo ang pagpalutang sang bata sa Ateneo. Di subong ari kita Biyernes, tiniro man ang amay. Pero tiro, ang unang nga duda des publiko, hindi tanimabaso lang publiko nga ang duda nila siri. Base ko na motibo, pagtimalosgid. Action Firing Line. Alas 7:17 Aksyon, Radio Philippines, Standard Time ang bata ni nga Yumol. Amo ni sa ang ginakusahan nga nagpangluthang antes ang graduation ceremony sang Ateneo College of Law. Patay tong anay Lamitan Mayor nga babayi, si Rosita Forigay. Ang yakabulig na patay man ang Eddie Abi nga si Victor Capistrano. Pati ganitong security guard sang Ateneo nga si Genevieve Bandiala na tiruan kag napatay man. Action Firing Line. Firing Line. Ining bata nga Yumol kon record sa otoridad ang basihanta. May ginapangatubang na galing ang kaso ni. Multiple counts of murder, may frustrated murder, may car theft pagpangawat sang salakyan, kag may illegal possession of firearms plus malicious mischief kadamo sa mga kaso ba nga ginapangatubang. Ang pamangkot diri sin-o ang nagpatay sa amay. Subong nagapabilit na nga question mark kag palamangkutanon. Kaya ang pulis nagaako nga nabudlayan sila sa pagkilala sang mga nagluthang. Action Firing Line. Ang napiyaran ko lang mga kaaksyon diri nga ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos dawgin palibutan subong sang dalagko nga mga problema ho. Di bla? Nabalaan man na sang kalabanan nga mga kaaksyon ta. Isyo kag panaligban, problema. Ano ba lang mensahe nga luyag dalon o kon ipabatyag siniman? Normal lang ni nga katabo sa Pilipinas. Dako ni nga hangkat sa administrasyon kung paano mapaumpawan ang subong kahangawa nga nabatyagan sang publiko. Dugangan pagid kagab ikanumdum kamo nga antes ko mag-extro sa sari nga palatuntunan, may ginmuno ko tong illegal drug buy bust operation sa Pampanga atong sobra isa kasakob la
nga suspected shabu nga na-recover mga kaaksyon, makin mo 60 kilo ya mo nga suspected shabu ang na-recover mga kaaksyon, no? Baw. Base kung pila ka adlaw makabati naman kita nga hindi lang isa ka sako kundi duwa na gid ka sako. Action firing line. Hindi lahog-lahog nga mga problema nagpangatubang. Sige, 19 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Sa balita lokal naman mga ka-aksyon, unahon ko ni Muno ginawa, no? Amaring balita nga ako gapati kong hambalan inisang publiko kon matigayon. Kag maghakot ni sang nanuhay-tuhay naman nga mga reaksyon. Syudad sang Kabangkalan sentrohanta, ang syudad sang Kabangkalan, nga may ara sang bag-o nga nagadumala sa pagbag-o sang administrasyon, hindi maulihi sa balita. Halin sa medyo hindi pagintindihanay sang ehekutibo kag lehislatibo makaaksyon sa natabo nga pag-hire sa mga hindi residente sang Kabangkalan subong may bag-o nga balita. Ang talatapan sa alkalde kag opisina pang ikaayong lawas, ang mayor's office kag city health office, natalana nga pagabuksan 24 oras mo. Action firing line. Inipagi sa pagatukuron ang tawag 24/7 help desk kampiyon ko matabo ni. May ara sang natalana nga iga isyo. Executive order mga kaaksyon ang alkalde sang syudad. Pabangkot diri san o bala masugod kag ano ang pagplastar sang maga-duty nga mga empleyado ti magsiling kita 24 oras kag 24/7. Halin Domingo inahasta Sabado, dapat bukas kag dapat may naga-duty nga amo ang mag-aakomodar sa sinuman nga luyag magpangayo sa bulig, ilabi na sa emerhensya nga senaryo. Action firing line. Importante ini nga mabalaan sang publiko hindi lamang sang taga-syudad sang Kabangkalan kundi sang tanan nga negrosanon kag tanan nga nakamonitor diri sa aton bangod kon matigayon may pagkapinasahi ini nga programa dugangan tabi hibalo kon ano ang matabo sudi ginatingwaan naton no nga maistorya gid live dugadugay depende sa yasading availability, no? May istorya ta dugay ang mayor mismo sang Kabangkalan City, no? Kag kung hindi matagayon base kung malabot naman dugay ang city administrator sang syudad mga kaaksyon, no? Kay natemprano pa nagpakigangot kita sa ilan keep on ringing lang ang ilan sa dinga communication. Action firing line. Importante nga mabalaan man sang Kabangkalanon. Plus, sa gihapon Kabangkalan nga balita, ang report ka nabaton ta, Vice Presidente Sara Duterte, magatambong sa ika-25 nga charter anniversary sang Kabangkalan sa maabot na nga Agosto 2, nawang tawag sa is Udyakan Festival ko di magsala. Action firing line. Firing line. Hindi basta-basta nga bisita mga kaaksyon kung matabo bangod Vice Presidente. Damo sang dapat bantayan sa mga plano, no? Kung ano mga plano, kag nano ang good news kag kayuhan nga mahambal mabilin sa ikadua sa pinakamataas nga leader sa Pilipinas, hindi lamang sa Kabangkalan kundi base sa Bugos nga Negros Occidental. Action firing line. 23 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time kung may ginpabaskog nga nationwide booster vaccination campaign ginbansagan nga Pinas Lakas. Ang gobyerno nasyonal pagi sa DOH maka-aksyon diri sa Negros Occidental may ginpapag-unman nga province-wide COVID-19 booster vaccine campaign. Action firing line. Firing line. Ang tutukan diri mga kaaksyon among mga tawo nga desidido sa pagpabuster, para ang gintanan nga bakuna way bla usikaw, mausar tanan kag ang nakatigana lamang sa mga lugar nga may ara sang listahan sa mga tawo, vaksinis nga luyag magpa-booster shot, abulo na ang sentruhan sang saning kampanya. Action firing line. Firing line. Ang mga negrosanon nga gusto magpa-first or second booster shot. Pila lamang ini sa mga balita sa Kapitolyo mga kaaksyon,
ngaging presentar kay ina ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Action Firing Line. Tas ang isa pang kabalita sa Kapitolyo ang may kaangtanan sa pagpasabat sa 5 ka mga empleyado sang Office of the Provincial Agriculturist sa Negros Occidental. Ang isa diri nagapamuno sa isa ka divisyon bot sa lingonti may posisyon. Ang reklamo nagasiling, ang reklamo ginpabutyag sadtong Hulyo 21. Ang ginhalinan among senaryo sang Hulyo 15. Ang ginhalinan siri among pagbiyahe pagkadto sa City Hall sang Victorias, usar ang salakyan sang gobyerno provinsyal. Ang reklamo. Naglapaw na sa oras kagintala na. Ang driver nagyamo bangod nagalisensya na kuntani nga magpauli bangod gab-ina. Pero ang mga nagsakay nga taga-upa turo sa driver kag sa superior siri. No? Naginominom anay sa isa ka kalanaan sa Victoria City. Action Firing Line. Yang resulta siri may mga lain nga tinaga nga nambal. Nagtuga ini nagdangat sa reklamohanay. Kag nagdangat man sa pag-isyo sa ginatuwag nga show cause orders sa 5 ka mga OPA employees. Action Firing Line. Firing Line. Alas 7:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ining balita ni mag-aksyon angot sa OPA show cause order ti Hulyo 15 na tabo ni pagbiyahe ni. Hulyo 21 ginisyu ang show cause order. Magsilig kita show cause order, ginapa-explain man lang ang ginisyuhan sila, no? Ginapa-explicar sila. Subong adlaw ang balita, ang isa sa 5 nga nagauyat sa posisyon nga division head sa OPA, ang ranggo Engineer 4. Magin padala na nga sabat, no? Sa siring reklamo. Tiyang sabat hambal ni Atty. Diaz Caina, tun-an nila sa Provincial Legal Office para may baluan kung bala may ara sa ginatuwag nga probable cause o kung basihan nga dapat magpatigayon sang formal administrative proceedings. Action Firing Line. Ang reklamo angot sa pag-usar sang salakyan sang gobyerno nga wala sang pahanugot kag wala na nagasanto sa oras o kung official hours, hindi na niya bag-o sa dalunggan naton, sa dalunggan sa mga tao, kag di na ni bag-o nga gakatabo sa mga opisina sang gobyerno. Action Firing Line. Firing Line. Damo-damo na sa mga nakasuhan kag may ara naman gani na pahalingkid sa trabaho. Tanan nga opisyal ang empleyado sang gobyerno, kabalo na nga may ara sang nagakaigo nga pagsulundan sa pag-usar sang government vehicles. Ugaling may ara gid nga lampingasan kag ulugtasan. Action Firing Line. Amo nay batasan sa mga Filipino. Hindi gid man tanan may ara gid Filipino nga amo nang batasan. Hindi gid malabawan. Balikan tanugay-dugay ini nga balita bala parang ang mga permit nagahimo sini nga aras gobyerno subong mamurag-muragan Action Firing Line. Firing Line. Dalahig na mga opisyal nga amo pa mismo nagatulirar. No? Sana silintara hindi man tanan. Pero hindi kita malikawan. Naghala pa kabudak kabutang sang tinaga nga for official use only. Nga way man na ginatuman, aber pangkakasakag pagpanasa nyo na kay kahuluya. Action Firing Line. Alas 7:28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanubalik mga ka-aksyon, depende na kung malabot na dugay ang pila ka mga opisyal naton sa sunod sang Kabankalan. Base ko may monitor taga Kabankalan City Hall. Nagatawag tada kag naga-message man tada para nga at least mabalaan tabisan na jutay lang ang detalye sang sining balita nga ginbenson ta dugay-dugay. Action Firing Line. Invention ta wagid lamang madugay. Kaya ang ini nga balita, balikan ta dugay-dugay. 7:29, standby, standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Okay, thank you. Acknowledge na rin ato sa nga mga nag-monitor sa live stream muna hunta sa Facebook Live sa ato sa rin account, no? Kay Sir, kay Attorney
Jesse Suarez Sr. Kay Attorney, sir, kamusta ka na? Long time no see, no? Sige, former Comunic Provincial Supervisor, Attorney Jesse Suarez. Monitor, mayong gabi na si mo. Inday Melendi, Patigayon Castillo, watching. Salamat kid. Toto Joshua Bia. Salamat Philip Alosagay. Kag si Ma'am Star Mayo, hello. Good evening. Salamat kid. Okay, thank you. Alright, dari kita samahin sang live stream. Leia Yanger Esquivel, good PM, Monitor Talisay, Bobby Munoz, okay. Evelyn Di Poboseno, mayang gabi. Jovi Munares, Ray Flores Paryoga, Ana Sinuro, mayang gabi. Dugay lang ba? Puro ka dula-dula, okay. Ana Sinuro, Edi Laos, good evening, Axomar, ari lang kami gyapon na Isabel, Monitor dari sa Victoria City. Razel Villasa, good evening. Georgia Gargasiran, Ana Sinuro, pati lang ko sa radyo, kagadulo-dulang signal. Kadulot-dula ko ng signal ho naton. Imbong Dio Campo, good evening Action Marlon, monitor kami sa Memao. Salamat kid. Joshua Bia, okay. Salamat kid. Otay Benedicto, Arelo ko monitor Victory na Heights Subdivision ka monitor. Banjo Arniho. Mayong gabi Arnold Villanueva. Salamat kid. Arelo ko monitor sa Mailong Bagos City. Anali, si Rada. Good day if Action na Marlon ka monitor lang di sa may silay. Action Marlon daw wala ko kakita kay Brian Morden. Nag-transfer sa ibang nga station. Okay? Abraham Sala Ortiga watching live from Riyadh. God bless you. Thank you. Balik na dugay-dugaya. Standby. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita espesyal, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Hindi ko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw. Mado iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka na yung duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy. Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, ara ng mga balita, ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lang sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kung may heat. Gulpi lang makapon sa... Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko nga dapat kung unahon na i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi. Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy.
Tuod man gid, di ba, no? Oo. Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Oo. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga Kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na din siguro. Kadabo pala ligban ang mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo ko kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Ininit, Correct. para Oo. ma-clear dira ang mga ano. Nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo kabadlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nung kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water water. ko na para ma-open ang pores mo. Kapag Tapos gabi ko gabi. no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Ah. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga, kaya hindi mo yabo. I-check lang da kay Sige, sa i-check- oh. Saturday. I-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwala ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ano man nga oras kag tion. Minutos nakaligad sa tak na alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang ang istorya angot sa monkeypox. Sa mga LGU, abi nyo, isa rin ng kasong monkeypox. Di protect kung hindi ka mo aware sa di. Basi kung kulos muro naman guyan nyo kung paano ni atubangon nga pagbanghangkat ni. Action! Firing line! Firing line! Kay si Presidente Marcos mga ka-aksyon, may panawagan sang ginatuwag nga public awareness. Sang sining monkeypox ginatuwag ni. Istoryahan taunan ni. Kay naglanog ang balita angot sa anunsyo sang DOH kon Department of Health mga ka-aksyon nga ang Pilipinas may una nga kaso sang monkeypox. Ang ginatuwag monkeypox virus ginakabig na nga isa man sa makalalaton kag makangilidlis nga ang nga nakamenson ta sang tinaga nga makagilidlis. Kay kung nakita no picture lang doon di ka makapadugay lang taon di bla? Action! Firing line! Firing line! Sakit ining dala sang ginatuwag nga kung sa mga Tagalog pa bala bulutong. Anong bulutong? No? Bulutong, no? Kung sa mga Tagalog pati smallpox ginatuwag man nga makuha halin sa mga kasapatan pareho sang amo. Ilaga, daga, pati gani ang mga ido. Action! Firing line! Firing line! Ang mga eksperto nagasiling maka-aksyon nga pwede man makuha halin sa tawo paagi sa sexual contact. But sa lingon, kako ng isa ka tawo nalatnan na sang monkeypox, pwede ang ginatuwag nga human to human transmission. So amo ni kadelikado mga ka-aksyon. Halin sa tawo, laton sa parehoban nga tawo, paagi sa pagpakikhilawas. So grabe kadelikado mag-amo sa mga ka-aksyon. Ang mga sintomas, ari, kag perme nga ginabatyag, amo ang hilanat, sakit ulo, pananakit sang lawas, kag pagpalamanog sang liog. Kano na nga sintomas, no? Sintomas man sa dengue, sintomas man sa COVID-19. No, pero may ara siya sang pagpalamanog sang liog. Daw may nagabukol ko nagahabok-habok sa liog bla. Kag pagpalangapoy sa lawas. Ang kinaiya nga kagabilidad sa ning monkeypox ginatuwag ni. Kay ang oras sang exposure nagapakita sa sulod sang pulo ka adlaw, malawig-lawig pa, no? Matapos nga mabatyagan ng sintomas, sudugay pamawalan gali nga monkeypox ang umigo sa lawas. Kay malipas pa yang kapin pulo ka adlaw mo, antes may baluan. Tiyan mo to, ang report nga 31-year-old nga tinuga nga una gintapikan sa monkeypox, no? Subong amat-amat nga nagaayon na bagod ulihin na lang nabalaan niya nga ang resulta sang test nga kuha sa lawas siya positive sa monkeypox mga ka-aksyon. Ari,
paano maglaton? Paano maglaton ining monkeypox gani? Pwede makuha paagi sa pag-uyat sa mga kontaminado nga bagay. Pagkagat kag pagkalot sa sapat, paagi sa pilas, kag kung malapit ang distansya sang kontaminado nga sapat sa tawo sa laktod nga sugilanon mga kaaksyon. Ang hitsura sang sining monkeypox niyo, kung mag-igo sa lawas ang tao, ang hitsura yan daw pareho sa ginatuwag nga chickenpox bla. Sa Tagalog mo na sang bulutong tubig. Sa aton aksyonan na correct ko, ang chickenpox is sulalob. Correct? No? Nakaagi ka na umay. Why pa? Ako kaagi na ko na sa una. Di makita tama ng sulalob mga kaaksyon? May ara sa nagatubo sa panit sa lawas. Labi na sa kamot. O kon. Amo na makita tamang kipagso. May nagatubo sa kamot o kon nga daw gamay nga bukol kag nagahubag kon lang tawon ta. Ang monkeypox ginasiling una ini nga naghalin sa amo. Naglaton sa mga ilaga. Pinakauna nga kasos kalibutan ni na-record ni Preben Christian Alexander von Magnus. Isa ini siya ka Danish virologist or virologist. Nakilala sa iya sa research sa influenza. Ini siya Preben Christian Alexander von Magnus. Na-record sa Copenhagen, Denmark, tuman na kanugay. Kay 1958, halin ining unang nga record sang unang nga kaso sang monkeypox na record sang 1958. Halin sa crab-eating monkeys. Sa ambo no? Sumugod sa mga aksyon may mga paglaton-laton na nga natabo. Tubtob naglabot na sa Estados Unidos kag nag-outbreak dito sa Estados Unidos. Diri natabo ang paglaton sang virus sa ido. Action firing line. Halin sa ido, naglaton naman sa mga ilaga. Damo sang mga pamangkot subong ang publiko. Komo nga may tawo na nga nakasunod diri sa Pilipinas. Kag ang test nga ginkuha sa iya sinilawas positibo sa monkeypox. Ano ang ginahimo sang gobyerno subong? Ano kadelikado? Kag may posibilidad ba na nga may mga nalatnan o kon malatnan pa? Action firing line. Firing line. Amo nang balantayan tagida. Kung ang COVID-19 may pantapat o kung may pambato nga bakuna, COVID-19 vaccine. Ang monkeypox makaksyon may bakuna manayhan. Ako kapati kung may bakuna gini siya. Ginasiling sa mga eksperto nga ang bakuna kontra chickenpox o konsulalob ang pwedegid, no? Makatap na sa infection sang monkeypox, mga 85%. Action firing line. Umpisa pa tuig 2019. Ining monkeypox vaccine mga kaksyon na aprobahan na galini para sa mga tigulang dito sa Estados Unidos. So anong bot sa lingon siri? Ang USA lang bala ang pwede nga makasupply sa bakuna sa Pilipinas kontra sa monkeypox? Dugay-dugay kay may ibalita ko angot sini, no? Sang sining vaccine makakso kamanti magin palayag ang DOH da nga si Presidente Marcos may ara sang mando na, no? Angot sini. Antes tadugangan bala ini nga balita ning pabangkot kon ano ang matabo sa mga nagasulod diri sa Pilipinas man? Manining 31-year-old nga persona nga una nga natapikan sang monkeypox. Damo sa mga pungsod nga ginhalinan kay napatihan nga didto niya nakwa mga kaaksyon ining monkeypox. Anong himuon sang gobyerno ta diri sa Pilipinas sa mga tawo nga nagasulod diri halin sa nagkalain-lain nga nasyon labi na gid? Sa mga may ara sang kaso na sang monkeypox. May ara bakuna o kon wala? Sana silintra, may ari gid di. Hindi gid pwede nga waay ni bakuna. Kay dugay na galini ang monkeypox nga ginatuwag.
Dugangan tani pabati ko una ang tingog ni Health Undersecretary Dr. Beverly Ho sa press briefing nga ginpatagayon kay na lamang sangod to. The Department of Health has detected the first confirmed case of monkeypox in the country. The case is a 31-year-old Filipino national who arrived from abroad last July 19. The case had prior travel to countries with documented monkeypox cases. The case was tested and confirmed positive for monkeypox via reverse transcriptase polymerase chain reaction or RT-PCR done at the DOH Research Institute for Tropical Medicine on July 28. The case has been discharged well and is undergoing strict isolation and monitoring at home. DOH has completed its case investigation and identification of close contacts. 10 close contacts were recorded, of which 3 were from the same household. All have been advised to quarantine and are being monitored by the department. The DOH assures everyone that our public health surveillance systems are able to detect and confirm monkeypox cases. Monkeypox is caused by a different microorganism. It's different from COVID-19. Investigation of recent monkeypox cases in other non-endemic countries indicate potential transmission through sexual contact. It spreads mostly by intimate sexual contact with those who have rashes or open lesions. It is not like COVID-19 that spreads mostly through air. While it is now a public health emergency of international concern, everyone can actually help prevent and spread the spread of monkeypox. We minimize close sexual contact with suspected cases, especially those with rashes or open wounds. Keep our hands clean, wear face masks, cover cough using our elbow, and continue to choose areas with good ventilation or airflow. The DOH also wishes to emphasize that anyone may get it, but if you have travel history to countries with monkeypox and then have symptoms like fever, lymphadenopathy or kulane, and rashes, that's the time that you need to seek medical attention. This will help hasten recovery. For more information, you may access our materials. Please access it through an online folder, bit.ly/monkeypoxfacts, that's one word, with capital MNF. Action Firing Line. Ang sabahin ni Presidente Marcos, mga kaaksyon nga ti subong si Marcos, nagapalitik pa ko na nung pwedeng himuon kag dugang nga himuon para nga mapadasig ang pagpadalasang bulig kag mapabangon ang pangabuhi sa mga nahalitan sa linog sa Northern Luzon. Ang siling ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, luyag ni Marcos nga mapasangkad ang ginatuwag nga public awareness. Aman ang ginmunog ko kaina. Importante ginman ang public awareness kay kadamo ta mga kaaksyon dere sa Pilipinas nga waya ga sa paksang monkeypox kay matigasalig sila nga nagligad tuway pa naman kuno sang kaso. Action Firing Line. Firing Line. Subong amayara sang kaso na, isa ang kumpirmado, may pulo ka mga close contacts. Karkulo ko, damo na rin subong sang medyo pangipi-ngipi. Ang ihibalaw bla sa mga tao sa Pilipinas, ang public awareness, angot sa monkeypox, kag pati na mga tikang ganhimo subong kag pagahimuon pa sa ato sa gobyerno. Para nga mapunggan ang paglaton-laton kapag damo sa saling kaso niyo. Motong siling ko kaina na kung si Presidente Duterte pagtapna sang COVID-19 ang ginpaliwugan, sabong kay Marcos kung matabo baw. Sobra pa sa inagihan ni Presidente Duterte Kamanti subong aragyapon ang COVID-19 ho. May ara sang gina-project pa dito ang health experts nga ang daily cases sa Pilipinas no gina-project nila nga 19,000. Tekon mang 19,000 isa ka bulan mga kakso na. Sak bulan. Sobra na yas tungas milyon. Action! Firing line! Firing line! Kabay pangandi na matabo mga kakson kay panaligban ka lulukdohon naman asang Marcos administration. Pero, hindi malayo nga matabo na. Kakon matabo na, kakasubo nga may monkeypox na, te ang inagihan ang
Ato bangon nga problema ni Marcos na di makaksyon, sobra pa sa ginatubang niya ni Presidente Duterte, kaya matabo siri, may COVID-19 na, may monkeypox pa. Action Firing Line. Ang paumpaw nga paluyag ni Angeles, nga ang monkeypox iniparehos ang COVID-19. No? Nga pwede makalaton paagi sa napya sa hangin, kag ang monkeypox, hindi iya sila nga tuman ka makamamatay parehos ang COVID-19. Ha? Damo gid man tuod pungsod nga nakita na batian ta nga may mga monkeypox sa cases. Pero laka lang kita nakabati nga may nagkalamatay sa monkeypox. Action Firing Line. Firing Line. Pero kung lang tawon tang igo sang monkeypox sa lawas, grabe kalain. Kaya ang panit ang iniigo mo. No? Ini parehas ang COVID-19. Ang COVID-19, iya, ara sulod sa lawas mo ang iya sa nga halit. Ining monkeypox sa makita gid. Makita gid sa sagwa sang imo sa nga lawas. Yung importante, ang ginatawag nga public awareness subong. Ang pasiguro dali sa Malacanang, ang systems are in place, pero ila sila nga ayo maka-aksyon, dapat magbuligay kag magkooperar ang publiko. Maamos sa COVID-19, bulig kag kooperasyon man ito manawagan sa publiko. Ang publiko, ambal sa Malacanang, dapat maging vigilante, labi na ang mga population groups nga maning ginasiling nga mas may arasan dako nga peligro sa saling bag-o nga virus. Action Firing Line. Dason nga adlaw blating waan ta kung makasugilanon kita sa health experts mga kaaksyon dari sa lokal. Kay balaon ta kung bala may ara gid man bulan nga nagaatake nga ginatawag ta nga sulalob, no? May bulan hindi ko bi way ko sang dalom nga ihibalo sa sining sulalob di ko bala may bulan isa nga nagaatake. Kay base kun ang sulalob nga mag-igo sa isa ka tinuga, base ko masalan monkeypox. Action Firing Line. Di ba? Kay ti maamong itsuraya mo. Ari, kadtuan tang bakuna mga kaakson. Ang Action Firing Line. Action Firing Line. Alas 8 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Silang standby lang kay may follow up kita nga balita mga kaaksyon. Tapos tapos lang na ang istoryata sa ginatawag nga monkeypox mga kaaksyon, no? Ining bakuna kontra monkeypox, no? May bakuna bala o kon why? Ang siling sang DOH may initial na nga diskusyon sa bayan sa Estados Unidos o kon United States government para kita diri sa Pilipinas makasecure man sang vaccines para sa monkeypox. Pero hindi pareho sa COVID-19 nga minilyon ka doses to sa bakuna. Ang ginakinahanglan niya. Ang monkeypox, kung magabot giman diri bakuna sa Pilipinas, jutay lang ang mga tao ang dapat ko nga pagabakunahan. Action Firing Line. Hindi kinahanglan nga damo gid ang dapat bakunahan. Ang balita sa monkeypox vaccines makaksyon nagligad nga bulan sang Hunyo. Ang US Health Authorities nagsiling magasupply sila sa giliyon sang 56,000 ka doses sang vaccines sa mga lugar nga may mataas-taas nga transmission kung damo sang natabo nga paglaton sang virus para hindi magdamo ang malatnan. So may pasalig diri nga ang US Centers for Disease Control and Prevention. Nabalantayan naton diri. Kay base may mga pungsod nga hindi lang isa kundi 40 na mga kaso sa monkeypox. Ang WHO temprano po ito nag-declare sang monkeypox outbreak. Nga mga napiktuhan sa bilang kalibutan sa tali sang US Centers for Disease Control and Prevention. Ginpublish nagligad nga July 20. Ara sa 16,000 ka mga tao sa 62 ka mga pungsod. 16,000 sa 62 ka mga pungsod. So jutay sa kung basihan ta ang datos.
Tikan tawag naman sa WHO nga global health emergency ini nga problema ni. Ti sa unang bahin nagligad nga Mayo, mayargil man sa na-record nga pagsaka sang monkeypox infection, ginreport ini sa guwa sang West kag Central African nga mga nasyon nga ang monkeypox dugay nagali kag ginakabig nito makakson nga endemic mo silingon, ginkabig na labang to bilang isa ka normal nga balatyan. Action! Firing line! Firing line! Diri sa Negros Occidental habakulod bantay lang ta kag sunod gig kita sa update angot sa panibag una naman nga problema sa nasyon subong dala sa ning monkeypox. Action! Firing line! 9 minutos na kaligad sa tak ng South So Action Radio Philippine Standard Time. Standby kay mga follow up kita mga ka-action nga balita daw kadamo na gid sang trahedya nga nangaluntad sa aton diri sa pungsod sang Pilipinas di balaon tara dugay-dugaya. Ini nga bahin ang dala sa aton sa kalwan sang D3 Bayo ang pinakabag-o. Garantisado kang epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawod D3 Bayo. Sa mga maedad nga luya magumidomen, ang ginarekomendar ko DTX 500 loaded sang superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells batok sa pagkaguba sang free radicals nga ginpanala pa sa pollution UV rays kag mga bisyo. Gani mag DTX ka na sekreto agod nga magwapo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Okay, sa lawan tanay ang to sining napadala mensahe sa ato sining live stream. Sa babaw tanay okay. Sige, dirita ba damo sagga nagdugang. Florencia Villacampa watching sa Mahimulaton Banago. Paul Spot the third. Florencia Villacampa Tamyaw Kulang da Family Fernandez Latasan Ibi Magalona Negros Occidental. Rochelle Fulgencio Susana. Good evening. Elizabeth Gamala mayong gabi. Oriarte sa Division La Carlota si Hada Aming Alma Talapiero na bakasyon dali sa Italy. Sa Verzi Olpinda monitor always from Celine Homes More Power. Joy Ann og Damen tamyaw ko lang da si Ma'am Josephine Gatso nga pamatigid siya subong sa inyo kapanyapon kada ma'am. Okay. Hambal ni Ana taga Villa ka Claridad La Carlota, Meriz Sara Flor Cadiday. Roberto Hiraposco Caraballo Hutoda Dobana Bacolod at tamyaw ko lang Caraballo family Candodi. Richard Amor mayong gabi sir. Yapon kada. Okay. Richard Toribio Aksamarlon Toribio Galiad o duty sa S2S Bank sa Hilado. Kamonitor si Imo. Salamat gid. Okay. Noel Amar mayong gabi. Jesa sa Romines. Sa Marlon kag always lang kami diga pamati. Greetings from Barangay Kudkod, San Carlos City. Richard Artisola Alpiere. Christine Minyas Villalobos. Jovel Avancenia. Okay. Good PM from Naik Cavite. Virgil Penda, kagi ko na Action Marlon Sulalong Puerti, kakatulog kag medyo sakit, kag gagaitom iniya pinalian. Sige, salamat kid. Balik ta dugay-dugay. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita espesyal, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man?
Gamon sila gura. Cold water ka Mga prevents ang cold? trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. syempre, ang init sang lawas ko na action boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag action boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Yan. Tightens the skin, action boy. Kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo Ay, yan? maguro. Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit, naligo mo na yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka dahil duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arap Tubig lang yung gali. tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, Panakyaw. ara ng mga balita, ara ng mga balita, Ang mga ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na Kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Pagpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil? Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kahit kung tiil ang una mo bason, dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lang sinadaya kaya unahon mong ulo kasi kung magulpihan ba lang kung may hit gulpi lang Nasa naman sa nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon na i-acclimatize mo na yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Amo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni action boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba? No? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, magyapon, ano man? Bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na siguro. Kadabo pala ligban ang mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na ko nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content may ko kay with mo this action boy. may kay inyo kay may hot and cold ka mo ya. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sang nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo kabadlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nung kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Papagagabi ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Hindi pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay sige sa Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw na internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari. Ang Radio Philippine Standard Time, ang balita sa Kapitolyo Provincial pa karon ta makasunahon tanay ang mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Di tanang malabutan ang ginmuno ta kay nga balita. Halin tara sa may syudad sang Kabankalan kay basi kon kapoy na guro mga opisyal da no sa ila sa ding trabaho. Action! Firing line! Firing line! Punahon tanay ang balita halin sa Bacolod City Hall. No? Kada adlaw mga ka-aksyon kadamo sa mga update dara sa may New Government Center no sa NJC bla no kita takado kadamo sa mga nagapatigayon sang courtesy call sa talatapan ni Mayor Albi Benitez. Sa Kapitolyo nga balita mga ka-aksyon ti ang gobyerno provincial padayon nga nagapanawagan sang cooperation sang publiko para sa ginatawag nga COVID-19 booster shots. Ang mga fully vaccinated individuals sa probinsya madabot-dabot naman kay aran na sa 75 to 80% na sa nga target population. Pero kinahalang gyapon ang ginatawag nga booster shot kay nagahuyang man ang panaming sang lawas kontra COVID-19 kung nagalawig ang binulan right after nga nakatapos ka sang second dose nga ginatawag. So importante ang booster dose. Action! Radyo City Hall Report! Mga balita gikan sa Bacolod City Hall with Action Art. I hope Action Art mayong gabi. Please kabin. Mayong gabi Action Marlon now kung istorya party vaccination update ba na. Ang Bacolod City as of today ang pinaka-latest nga nakita din nga datos o kung na-record nga datos ang CDRRMO head nga mo man ang ginatugyanan sang alkalde bilang tag-pamuno o kung in charge sang COVID-19 response nga naglabot na sa 153% sa total population sang Bacolod City ang narabot kon fully vaccinated ang paghambalan aksyon na Mar. Pero ilang fully vaccinated, of course, way panada malalakip ang sa booster shots nga kung manumduman nga ti amo paginaya ang maka-complete sa depensa sa isa ka tawo kung may ara kasang hindi lang gani first booster shots kundi ikaduha pa nga booster shots. Kaya ang booster shots sunod diri sa kay Dr. Maria Ana Laani Ponan, sunod kay Dr. Ana Maria Laani Ponan, sila niya kung party iya sa kanamuon sang mga nakapo-booster, mga 20% ina of the total number nga nabakunahan. Pero amo nang reason suno sa iya nga ti sige-sige ang campaign niya sang lokal nga Panguluan sa Bacolod
para pagid saluyag magpabakuna, no? Kay ang average o kung sitwasyon sa mga mega vaccination centers o kung ining mga bakunahan nga ginapatigayon sa mga mall, ang kalabanan diri ga-average lang 150 individuals a day ang nagakadto diri Akson Mar. Kag kalabanan pa sa nagapabakuna ang mga kabataan o kuning mga estudyante in preparation sa ginatawag na ton ginapaabot ng face-to-face classes. Kaya amo ni sila masami ang nagakadto sa mga vaccination centers. Now, dugang padrini po nan, ang isa diri ka importante nga magsigi ini since may mga schedule man gihapon nga ginapatigayon sa naglain-lain nga mga barangay. Now, expectar man siya nga every weekend nga daw mo ni gina-expect nila nga may ara man sang intis sa kadamuon sa nagkadto sa mga mall will continue kag dapat nga ang willingness kag cooperation sa publiko magpadayon para sa nagapadayon nga COVID-19 vaccination drive. Yari si Dr. Ana Maria Laarni Punan ang tagpamuno sa COVID response sa Bacolod City. Average of 150 a day. During weekend, kadamo din man because mga parents wala obra, palabanan mga bata. Actually, kay ni siya ng Pfizer na subos din yung mga bata. Ang sa ginapatigayon ng Blackson na Marlon nga latest update sa COVID-19 sa Bacolod City, suno iya kay Dr. Punan, kundi kahapon nagwa na 28 ato ang total positive case recorded sa DOH. Ang siningdirin ni Dr. Punan, halos kagtanan ini sila. In fact, may ara man siya nagbatyag pinong mild lang nga symptoms ng COVID-19. In fact, there is sa kaya Punan, may ara dira sa total nga 28, may isa lang nga naka-recover or fully recovered. Now, so sa 27 ginabilin, may duwa din nga ara ginman hospital sa hospital facility, pero hindi man niya alala ang ilang sitwasyon. May ara man akson na Marlon nga naka-home quarantine o kung ini sila naka-home quarantine hospital supervised ng mga personnel, kag may na-qualify gidiya for home quarantine. Amo nang rason nga sunod sa kaya Punan, ang facility nga ginapreparar sa city waay na unod gihapon tugtog subong. Kay ti ina siya, in fact, ina-expect niya din kung may aragin man sang pwede dalon dira. Amo ini ang mga nagabusong, no, nga kapin pagin pasuab kag nagahulat sa result or mga post inablang bag-o nagbata, no, nga mga iloy ang mahimo nga dalon sa pasilidad. So subong amo nang sunod diri sa kay Punan nga ginalanta Manila nga sitwasyon sa COVID-19 cases kag may mga rimandigani nga nagpa-reswab balakson man kundi nagpositive. Iban pagpa-reswab oy nag-positive gihapon. Pero ti nga normal malang na kon kaisa kati basi may mga residue o kung may quantum loss ng COVID nga way pagin mga fully recovered. Ari ang parayag ni Dr. Ana Maria Laarni Punan. Actually, ang kahapon na 4 nga reinfection and 3 reswabs. Sa mga reswab ay taga naging naisip kay paamo na siya positive tapos nagpa-reswab. Part of that, but for the past sining a week, may arat kita usually badamos kita sa mga hospital. Ang ila kondisyon is not severe. Hindi man. Asymptomatic and mild. Most of them are sa home. 3 ang re-swab, 4 ang re-infection. 27 are in home quarantine. Home isolation, no, qualified by Tapos home isolation, so hospital supervised is 6.
Then we have 2 lang sa hospital facilities. We have 1 nga recovered na. So bali, amo na siguro ang ang atong reswab. So recovered na siya. Kaya usually ang recovery is 7 days na malang mo basta fully vaccinated. Usually ang ginadala ta sa facility, inang mga pregnant pa lang waiting for result. Post after delivery, mga Amara Sonmar ang palayag ni Dr. Pornan, ang taga-pamuno sa COVID-19 response diri sa Bacolod City. Now, earlier kay inaya na-interview naton si Councilor Calao Pontevilla kay kundi nagsugod na sa mga naupisan na sa mga barangay ang pagpatigayon sa registration sining Bacolod City Comprehensive Health Program or PACCHIP. Kay kundi may resolution ni nga ginduso gali sa konseyo kag it was approved last Wednesday. Ang gina-expect diri sang author sining resolution nga mong Committee Chair on Health nga si Councilor Calao Pontevilla nga tani atong mga nagliligad nga mga concern nga nagdangat para sa iya kag atong reklamo nga ti may iban kunong mga ara sa barangay nga nagauyat sang sining registration form nga daw may mga preferred nga ginauna sila yang nga ginatagtagan sila niya bangon sa resolution to nga ginayo ginamon ining mga contact persons o kung mga kapitan dila kag iban pag mga opisyalis sa barangay gitugyanan para sa registration nga kuntani nga hindi na masulit ina no kay because ang purpose ning program para gid sa benepisyo sa bilog nga Bacolod non basta kwalipikado ka kag mapamatud-an nga residente ka sa Bacolod City. No kay ang matabo sini after registration, it doesn't follow nga ti hatagan kana girayon sang backchip card kay may ara pa ina nga mga verification nga himuon ang talatapan sang alkalde. Amo na sa Operaksyon Mara, ang mga nagapanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at hupon o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Aksyon Art, mga balita gikan sa Bacolod City Hall sa New Government Center. Nauling kampanya sa gobyerno nasyonal pagi sa Departamento pang Ikaayong Lawas. Nagligad lang Hulyo 26 na ligad nga Martes niyo, no? Ang DOH naglansar sang ginatawag ginbansagan nga Pinas Lakas, no? Pinas Lakas. One word lang na siya. Amo ni sang nationwide booster vaccine campaign. About sa lingon, ang booster dose, booster shots amo ning ginatutukan sa mong kampanya sang ato sa gobyerno. Kung bakuna, COVID-19 vaccines ang paghambalan, why isang problema kay wala bastante ang supply pero mayara sang pagsulundan sa mga gobyerno. Partikular rin sa gobyerno provincial sang Negros Occidental, no? Luyag nila ipasiguro man nga inang supply nga ginabaton ang ginadonar, ginapadala sa gobyerno. Magamit on time, no? Kag malikawan ining man may mga damo sa balita nga may mga nag-expire nga mga COVID-19 vaccines bagod nagliligag nga mga tiruig. Grabe ito yung kadamo sa mga doses sa COVID-19 vaccines na nag-inabot diri. Ti mas damo ang nakastocks nga bakuna sang sa kadamuon sa mga tao nga dapat bakunahan. Action Firing Line. Siguro na batyagan sa gobyerno sa nga ops ang sira sa uli daw mausik lang ang bakuna. Aber, mangita ta pa maagi nga at least ma-sure taman nga inabakuna ginapadala naton mausargid sa mga dapat bakunahan. Ti July 26 ang DOH naglansar sang Stronger Nationwide Booster Vaccination Campaign. Dere sa Negros Occidental mga kaaksyon ti hambal kaina ni Provincial Administrator, no? Attorney Refrando Diaz II, nga ang sentro sang kung may national campaign, may province-wide campaign man
nga himuon ang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Ang booster first dose man o kun first booster o kun second booster amaning ila sa nga pagatutukan, pero ang ila sa nga sentrohan niya ang mga tao na gid nga desidido ya magpa-booster mga kaaksyon. Kay kadamo hambal ni Diaz ang nagpalayag sang interest nga mga fully vaccinated individuals. Damo na sa mga naghambal nga siling niya willing naging kami nga magpa-booster. Kaya man siguro ba't sagan Manila bla? Nga matamat naman nga nagadamo ang kaso sa COVID-19 dahil sa Negros Occidental. Dibla? Ang latest nga datos nga nakuha taho sa Provincial Incident Management Team, arat naman sa line of 7, line of 7 naman. Nagligad, isa lang kaadlaw ang pagnubo ya, line of 6 nagligad, subong line of 7 naman. No? Gasaka kag isip-isip ta pilakas ba nato ang sunod-sunod nga pagsaka makakso nagligad, isip ko mga nagtangko gid siya 14 dias mo sa lingon duwak semana gid ang sunod-sunod nga pagsaka sang kaso mga kaaksyon. Ti booster shots hambal ni Diaz amaning tutukan sa masunod nga adlaw ka ang plano gina plastar na sang maayo. Yari si Provincial Administrator Atty. Diaz mayangot suri. Second booster is not a problem for them. And we welcome this because, as I've said, those who decided to get vaccinated, sila mismo yung nag-request nga, please give us our boosters. Hindi tayo pag-focus ang aton vaccination program sa hindi gusto mo vaccine. Perhaps, again, wala sila need. Number two, they have different personal beliefs. No? We will just keep on campaigning and ensure na ang vaccines will arrive sa ilang mga areas where it is demanded. Hindi tapag i-delay further, we'll make the vaccines available at the soonest time possible. First and second booster, yes, pwede na natin maano. Damo gid ko actually requests na ma-donate sila. Pero tisilin ko unahon anay nato ng stocks at hand. We cannot accept more than what we need, and it will be unfair to those areas also nga kinahanglan man. And secondly, kung magdamo nga aton nga supply nga wala sang naga-usar, we will be pressed to improve and increase our capacity. Bakal naman ta additional nga mga ultra-low freezers, other nga mga equipment that would entail government expenditures. Nga damo pagid kuryente nga bayranta because of that. So it is not wise to overstock more than what we need. Action Firing Line. Alas 8:41 sa pagbalik ko karon dugangan ko ang balita sa Kapitolyo, angot naman sa importante man nga pahanumdom sa mga opisyal kang empleyado sang gobyerno. May angot sa pag-usar sang government vehicles kay hambal ni Diaz kaina. Hindi na ni bag-o, damo na sa mga ginpang reprimand, damo na sa mga panaugan sang memorandum angot sa hindi gakaangay nga paggamit sang salakyan sang gobyerno, pero ining nagligad ya nga reklamo maka-aksyon sila niya daw amo ning medyo makabig nga grabe kag daw lala gawa kay may-ari pa ni istorya yang nag-impon pa ding ginatawag nga pag-inom sang magahulubog nga ilinon. So importante ni nga pahanumdom sa ato sinitag sa mga local government units kag mga empleyado sang gobyerno. Yan ang kabahin dala sa aton sa kaaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Cleansing, nourishing kag balancing ang Evergreen Herbal Capsule. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon. Padala dugang nga mensahe sa ato sa ring live stream para at least ma ubos-ubos ta ning accommodate
Si Cecil Bekbek mayong gabi, Akson Namar, tamiyaw ko lang Orchids Family, Ismilia, kaga maglantay. Rinanti Arbiliar, good evening, Akson, ari ko sa San Carlos, pelag ko tamiyaw sa Arbiliar Family. Baldi Cecil, dari sa Yellow Bell, tamiyaw ko lang, mayong gabi kay Emilio Morina, Mayra Toquilio, Sanglunoy, Barangay Binobohan. Okay, kay Sandra Bermilio, Concepcion, Nuwaynay, Menchi, Gonzaga, sang Yellow Bell, Binobohan. Arawan si Juart Mandagit Tunes. Okay, Elvira Gilogo, mayong gabi. Babs Sky Bums, Gonzaga. Aksumar, good evening. Salamat kids. Thank you. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat.
Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig. May report ang patrol ginaligar biktima sang paghimulos minor de edad pa ho. Aksyon na sa patrol Piskabin. Actually, Marlon, may isa ka ginaligar ginhimuslan nga minor de edad nga isa ka 16 anyos Action Marlon. Daw ginakonsulta tri sa WCPD head sa Bacolod City Police Office kaya Police Lieutenant Arlene Torrendon Action na Marlon, pero for confidentiality subong subject for investigation ini ang ginaaligar no nga gina-rape ini ang isa ka biktima kagati wala pa na ginhingadlan ang suspect kay kinanglan panisa nga medical sang victim Action Marlon, pero ti wala man gin expose ang kung diin nga lugar kag kung sino ini ang nag-ubra kag kung paano gid natabo Action Marlon. So makipag-angot pa ni sila so far gin-imbestigaran ini ginimo na sa investigador ang ilang parte Action Marlon pero ti kaya Police Lieutenant Arlene Torrendon daw wala man gapakooperar o kung nagapasakop ini ang kliyente ya Action Marlon. Action Marlon, Paano, Action Cell, paano natukiban ang alleged rape? Ang complainant mismo or pamilya sa complainant amo nagpadagan sa pulis? Action Marlon, amo ina ang wala pa na saysay ko na pahayag ni Police Lieutenant Arlene Torrendon, no? Kaya tama gid ka Action Marlon. Limitado. Sensitive bala, limitado man sang iya sininga pahayag Action Marlon ti subong gin anhanya pa ang Police Station 1 diri para makuha pagid ang dugang nga detalyes ni Action Marlon. Pero ti ari ang pahayag ni Police Lieutenant Arlene Torrendon, ang WCPD head sa Bacolod City Police Office. Medical examination, which is yung barangay na sa atong investigador, but ang pagkabanlo ko sila, so far, it worked out, pero nga, so sige, so far, may nakumpira ang sitwasyon,
Yes, so Action Marlon, amo inaiya ang kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant Arlene Torendon. So ila pa ni i-confirm gid Action Marlon ti kumagwa na ni ang medical dira gin mabalaan kung ini ang aligar nga gin himuslan no is matuod gid man bala kay ti minor pangadaan ang subject sini sa kaso Action Marlon. Sige. Action Marlon, amo ina ang balita nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Tutok lang sa Action Radio Bacolod basta gani kasong rape laminigid nga ang involvado kon ang biktima minor de edad insindihan tara nga limitado ang information nga pwede mabuyan sa atos sa mga otoridad sa kahanginan no ti hulaton tara kon bala komprobado nga nahimuslan gidman ang tagreklamo o kon biktima, ba't magsiling kita minor mga ka-aksyon once ka tinandog mo na bisan pa nga nagpasugot, considered rape ina. Action Firing Line. Sige, las 8:59 Action Radio Philippine Standard Time ining abahin. Dala sa aton sa kaalwan sang panyawan na capsule with mangosteen. Hindi magpaulihis iban ang milagroso nga kapsula sa Ang elementary nga evacuation center na concern gin baha man. Uy, kay pinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa 2022 edisyon sa Action Firing Line, magatakop temporaryo. Thank you for watching and thank you for listening. Ako naman, Action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio.